Mga kapuso dinagyang food festival sa Iloilo City magasugod na sa Huwebes, Enero 22. Nagkalain-lain nga Ilonggo food pwede matilawan. Si Kim Salinas nakatutok. Saboroso, authentic, kag nagkalain-lain nga mga Ilonggo food. Inang mahimo matilawan sa mga Ilonggo kag bisita sa pagsugod sang dinagyang food festival sa Dalan Valeria, Delgado kag Solis sa Iloilo City sa Enero 22. Magalawig ini tubtob sa Enero 25. Sunod sa komitihan sang dinagyang food festival, 250 ka food kiosks ang magapartisipar sa festival. Mas manabo ini sa masobra 300 sang naglikad niya tuig. Para ang more kuno sa experience, makahatag at more space sa aton nga mga vendors. Okay. So ako ano ang size before is much bigger now. Kag may space gid between hindi nga ikitay gid tanan kay para may maagyan. Mas mangin pinasay man ang experience sa mga bisita samtang nagakaon. Bangod sang 360-degree stage ngay pahamtang sa idalom sang overpass sa Delgado Valeria Streets. Diri maga-perform ang mga banda kag artists. Suguran plastar ang mga kiosko karon sa gabi. Sa mga hindi makakadto sa city proper, may food festival man sa Iloilo Provincial Capital. Iga pahamtang ini sa Mulya Luni kag General Luna Streets. May banda man nga maga-perform. Magasugod ini sa Enero 22 tubtob 25. Kadungan sini, maga-display man sa ilang produkto ang Farmers Group kag cooperative sa trade fair sa sulod sang Iloilo Provincial Capital. Balantayan man ang lighting ceremony sa Capitol Grounds. May ara kita sa 50 ka merchants no for the food fest. 10 sina diri ang nagahalin sa mga kabanwahanan sa aton nga slow food community from the municipality of Bigawan, Kalinog, Miagao, Kabatuan, Tigbawan, Amoy at Maasin. Samtang, todo na ang pagpanghanda sa mga magapasakop sa Dinagyang Tribes Competition. Kahapon, nagsugod na ang ilang blockings kag rehearsals sa 3 ka judging areas. Ginsuspinde naman sang Iloilo City LGU ang obra sa Iloilo City Hall sa Enero 23 Biyernes kag Enero 26 Lunes bilang kabahin sa pagsaulog sang Dinagyang Festival 2026. Upod Kirumel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.